Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:07. Mayong gabi Metro Bacolod, mayong gabi kabugusan nga Western Visayas. Welcome sa pagpangalagad sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Lunes, Hunyo 27, tuig 2022. Makitan kita live sa mga official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radio Bacolod kag mabatian pagi sa www.actionradiobacolod.com.ph. Ang yung tagbalita, Aksyon and Defensor Lisay. Kakaroon sa aton mga headliners, una sa mga balita lokal, peace and order concern, tutukan sa Benitez Administration. 195 ka persona nadakpan sa kampanya Batok Illegal Firearms sa PRO6. Sa mga nagapanguna nga balita national, liderato sa oposisyon, ginpasa na ni Vice President o kun outgoing Vice President Robredo sa kay Senator Hontiveros. 14% ginsaka sa rice import tariff sang customs. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:09. Detalye sa aton mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos lamang sa mga Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya pinagamat-amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang mga continuous range ang nag-isagid sa factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ng early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing. Batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips na nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radio Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital.
nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility, ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases, ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakit-an ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kun allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Pressure na tayo! Pressure! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop, kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanumdum. Kag salita niya sa aton mga nagapanguna nga balita lokal. Gin pa siguro ni Councilor Al Victor Espino nga mangin prioridad sa Benitez Administration ang paghatag sang suporta sa kapulisan sa angot sa peace and order nga concern sa Bacolod. Suno kay Espino, base sa iya ginhimo nga pagpahigsapol kay Mayor-elect Benitez, nagpabutyag sang commitment ang alkalde sa paghatag sang 7 kanabilin nga mga patrol car sa BCPO nga ginpromisa sang karon nga administrasyon apang wala matigayon. Dugang pa ni Espino antes pa man mag-umpisa ang ila termino sa palabuton nga Hunyo 30, na istorya na natungdan nga department head nga mo ang magabulig sa pagproseso sa kinahanglanon nga pondo. Kag suno pa sa konsehal, ini nga mga patrol cars ang kabahin sang donasyon nga himuon sang syudad para sa visibility kag iban pa nga mga operasyon sang kapulisan. May directive si Mayor-elect Albi Benitez kag napatuman na nato ini. As a matter of fact, dugang sa aton nga police visibility, ipatuman ni Mayor-elect Albi Benitez pag abot sang tion ang pagdugang ng mga salakyan. Under the UNRD administration, of which I was a part of, Action Arts, may 7 na ka mobile ang natag sa Bacolod City Police Office. Ang kabahin sa pagpahayag ni Councilor Al Victor Espino. Sa iba niya balita lokal, nagdangat sa 195 ka persona nga naglapas sa layi nga nagadumili sa paghupot sang illegal nga armas ang nadakpan sa Police Regional Office 6 sa Wilog nga Western Visayas halin na bulan sang Enero tubtub Abril 2022. Sa record, ang Negros Occidental amo ang nanguna nga may 67, ang probinsya sang Iloilo nga may 38, ang Criminal Investigation and Detection Group sang Regional Field Unit 6 nga may 27, ang Antique nga may 15, Capiz nga may 13, Syudad sa Bacolod nga may 11, Aklan nga may 10, Syudad sa Iloilo kag Guimaras nga may 17. Sa mga loose firearms, 132 ang confiscated,
809 ang surrendered kag 12 ang recovered o kun may kabilugan nga 993. Naglabot naman sa 316 ka mga nagkailangan makalibre sang armas ang gin-turnover sa mga police units sa bugos nga rehiyon bangod sa wala o kun expired na ang rehistro kag may pending pa sa renewal sa ila lisensya. Gindayaw naman ni PRO6 Director Brigadier General Flynn Dungbo ang mga station commanders kag personnel sa mga implementasyon sang lahi batok loose firearms. Kag sunukay Dungbo dapat padayunon kag pasanyugon pa ang kampanya batok sa loose firearms kag kinahanglan hindi man mangin limitado ang checkpoint operations o plan katok kag pag-apply sang search warrant. Sa dugang nga balita lokal, patay ang isa ka manugbantay sang Tiangge matapos ginlothang pasado las 2 sa kahapon sang hapon sa Purok 1, Barangay Nayon, Banwa sang San Enrique. Ang biktima ginkilala sa kay Milo o Milo Guanzon, 51 anyos, kag residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Major Bonifacio Aral Jr., ang hepe sang San Enrique PNP, antes ang krimen, nagbakal kag nagpanagarilyo pa sa gwa sang Tiangge nga ginabantayan ni Guanzon ang sospetsado. Pilas naman sa dughan, tugas ang pagluthang ang naangkon nga gintunaan sa kamatayon sa biktima. Palayag pa ni Aral, madalom ang motibo sa likod sang krimen kay ginatipon pa sang kapulisan ang mga ebidensya agud nga pamatud-an ang inisyal nga report sang investigador. Samtang ginkompirmar ni Aral nga may person of interest ng kapulisan apang hindi mapalayag ang ngalan sini. Investigation pa na follow up din namon sila kay doon ni madalom ni nga motibo ang among natutukan subong. Di actually si Rara sa Tiangge. Na kami witness na ito nakikita nga nabalbot nagsigarilyo pa rin ng suspect ang suspect sa kwasyo ng helmet. So may naka-identify sa tsura yan. So hindi taga-direct. Ang kabahin sang pagpahayag sa hepe sang San Enrique PNP nga si Police Major Bonifacio Aral Jr. Sa katapusan nga balita lokal, may bag-ong hepe ang duha ka mga police station sa probinsya sang Negros Occidental, epektibo subong nga adlaw. Magapungko bilang hepe sang Silay City PNP si Lieutenant Colonel Mark Anthony Daroca. Si Daroca magabulis kay Police Lieutenant Colonel Robert Pitate nga igasaylo naman sa Nokpo kag nagahulat o kung magahulat sang panibagong assignment. Si Daroca ang gika naman sa PRO6 kag nagpangalagad bilang Regional Drug Enforcement Unit Chief. Samtang magabulos naman bilang hepe sang Hinigaran PNP si Lieutenant Colonel Neserato Sabando Jr. Si Sabando ang magatalos kay Police Captain Ryan Villasario nga igasaylo sa Nokpo Headquarters. Antes ang appointment ni Sabando, ini ang nagpaidarom sa mandatory schooling. Sunod kay Police Lieutenant Abigail Donasco, spokesperson sang Nokpo, ang reshuffling nanging epektibo sa mga adlaw kag ang turnover ang gitpatigayon sa Canlaon Hall sa Camp Alfredo Montelibano Sr. sa Barangay Estefania, Syudad sang Bacolod. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:20. Pakibatuan ng cancer, mag-inom sang Santon Plus Gold sa kada adlaw. Sa Santon Plus Gold, may iara ini sang 5 ka natural nga sangkap sa isa ka kapsula. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi tinagaman apat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga na-traffic to or na-transit dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isagid ka factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season.
Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kag pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga symptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive. Ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sinig nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi padiri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guwaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong lawas, himuon ang stop, drop kag roll. Para malikawan ang sunog, nagakinahanglan ini sang partisipasyon sang publiko. Kung nakahanda kita sa mga kalamidad, dapat preparado man kita sa sunog. Ini sa Action Dale Salazar para sa action tips nga nagapahanumdom nga maghalong sa tanan nga tion.
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sing cellphone kag computer. Gani, iyari tila kung maposlalong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mga pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance na ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mga Kagaron sa detalye sa aton mga nagapanguna nga balita nasyonal, ginpasa na ni Vice President Leni Robredo ang opposition leadership baton sa kay Senator Risa Hontiveros, ang nagaisahanon nga opposition candidate nga nagdaog sa 2022 Senate race. Si Hontiveros nagpanumpa sa kay Robredo sa opisina sini sa syudad sa Quezon, subong nga adlaw. Sa mensahe, ginpahayag naman ni Robredo nga yara lamang sila sa likod agud magsuporta sa kay Hontiveros kag kumpiyansa inig sa kapasidad sang senadora nga ipadayon ang makapaayo sa publiko. Gindayaw man ni Robredo ang pag-usar ni Hontiveros sa opisina agud niya mabuligan ang mga nagakahinanglan. Bilang sabat ginpasiguro ni Hontiveros nga himon sini ang tumtub sa iyang masarangan ilabi na sa mga mabudlay nga mga pagpanghangkad. Nakakolekta ang Bureau of Customs sa BOC sang 8.35 billion pesos halin sa rice import tariff sa unang 5 ka bulan subong nga tuig. Nagmarka ini sang double-digit growth ikumparar sang 2021 bangod sa mataas nga shipments nga nagasulod sa pungsod. Sunod sa Department of Finance, ang uling nga koleksyon halin sa rice import tariffs ang may 14% nga pagsaka halin sa 7.32 billion pesos nga na-record halin Enero tubtob Mayo 2021 kag ini ang rason nga nagsaka man sa 37% ang import volumes. Sakop sang pinakabagong nga koleksyon ang 1.43 million metric tons sang rice import o kon 36.9% nga mas mataas sa 1.4 million metric tons nga na-record sang 2021. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6 media. Inyugin pamatian ang kabugasan nga detalye sa aton mga natipon nga mga balita. Diri lamang sa Action Balita Evening Edition, karon nga adlaw Lunes, Hunyo 27, 2022. Sa liwatan niyo balita, Action and Defensor Lisay. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio!